Action Radio Philippine Standard Time, las 4:29. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes pitsa 15 na bulan sa Disyembre tuig 2022. Action Radio. Ngayong aga naman sa aton tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, temprano nga pagparehistro ginapanawagan sang COMELEC sa probinsya. Satellite registration ginumpisa na subong adlaw Huwebes, Desyembre 15. Bidding sa kontraktor sang basura ginatan-aw patigayunon sa Enero o kon Pebrero sa masunod nga tuig suno sa City Administrator. Soltero nakuhaan sa masubra 80,000 nga sabo sa syudad sang La Carlota. Tricycle driver nga ginbuno sa Barangay 8 natagwa na sa hospital. Kapulisan nagakombenser sa biktima magpasaka kaso batok sa sospetsado. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Maayo ni, posible magadeklarar sang suspension sang military operation o konsumo ang Armadang Kusog sang Pilipinas. Maayo ni kay bisan paano makahiwat sang Paskwa ang militar kag mga rebelde sining bulan sang Disyembre. Iniya ginaduso pa man lang. Posible pa lang. Wala pa sang kasiguruhan kung mapatuman ining sumo sang militar. Ambot silingon, suspendihon nila ang military operation. Di para sa akon maayo ini. Para nga bisan paano makapahuway-huway man sang rinagaak sang armas ang magtimbang nga bahin sa militar kag rebelde, makapauli mataway ang militar sa pamilya subong man ang mga rebelde. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Aber, ang iban nga mga balita kag isyo lakip ng aton patrol ibalik naton ina pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? After mi permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabuli gid siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang? O 37 na dire kita pipila ka mga blatter entry official nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Pero unahon taguro ang observation report. Dali lang, jutay lang sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Balita sa Or kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga ng mga tagpalamati, good morning. Sa atubang ta Action Fred, ang laragway sa San Sebastian Cathedral, that is in relation para buwas sa kaagahon ang Misa di Gallo. Amuli ang kalabanan kag gina-expect no? Sang kadamaan nga magkatambong sa Santos Gamisa para sa siyam kaadlaw naman nga simba o kon panimbahon aksyon na Fred no subong sini ang San Sebastian Cathedral katahom na sang color especially sa gabi action Fred kun tawo daw violet ang color niya inabagod man sa mga suga ang atubang sa San Sebastian Cathedral especially subong nga kagahon ang aton sini nga street cleaner nga temprano pa panilhig sa iya sini nga area of responsibility sa ato sini nga mga kauturan especially buwas nga magatambong man sining Misa de Gallo di man sila ya aksyon na Fred mahadlok magtahap sa pagpadulong man diri sa simbahan bangod sa Bacolod City Public Plaza pa lamang action Fred makitaan mo na ang laga-igpat nga mga Christmas lights sa sulod mismo sa nga Bacolod City Public Plaza masyado ka sanag ang ining kagahon kag makahatag inspirasyon sa aton sini nga mga kauturan especially kung may ginasiling nga balang kada kaagahon dapat mangin matawhay no bati ko aksyon na Fred ang station number 1 mismo
si Police Major Ramel Sarona ang magadugang pagit sa pwersa. Was, let's see kung ano maging gitangatan sini was nga adlaw. So far, amo ni ang pila ka mga observation karon sa patrol diri sa downtown plaza. With aksyon na ni Kiraw, by the way, sa ato sining mga kauturan sa inyo pagpangapi karon nga aga, dumdumunta ang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape nga puno sang yerba. Kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Observation sa patrol, ginadulong man sa inyo sang Santon Plus Herbal Soap. Makapahubin, makapaputi, makapahami sang nanikiraw ini si Aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 4:40 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon gihapon ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta
magkonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ng lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon, malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad,
Dapat Time las 4:59 na pasudlon tang report ni Action Art sa Comelec temprano nga pagparehistro ginapanawagan sang Comelec sa probinsya. Satellite registration ginumpisa na subong adlaw Huwebes, Disyembre 15. Report upod kay Action Art Tayhopon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginumpisan na sa Commission on Elections o COMELEC sa Negros Occidental ang pagpatigayon sa satellite voters registration sa nagkalain-lain nga malugar sa probinsya. Suno kay Provincial COMELEC Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. Hindi nga estratehiya ang madugay na ginahimo sang komisyon sa tuyo nga mapapos ang pagparesto sa publiko, labi na sa mga residente, kaya nagapuyo sa malayo nga mga lugar. Sa piyang kamahin, aminado siya na Noria nga hindi pa siya karon masakong trabaho sang tagsa, kamatalatapan sang COMELEC sa palibot sang probinsya, bangod lang limitado pa ang numero sa mapumuluyo nga nagaparesto base sa ilan na record nga datos na una nga simana sang rehistrasyon. Schedule na tanan nga nga satellite registration. Inang may transfer of venue pa kami nga in case nga magdamo. There are two ways to do that. Ang isa is ang election officers pwede sila on their own ginaplat nila tapos lang makilagto sa barangay. Balita gikan sa Provincial Capital, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:01 na kay Rimar Lingustida. Rimar Biranyo Linguste sa Barangay Hagimet, good morning. Si Alex Mutisara siya. Kay Doy Arthur, good morning man. Ari ko diya, nakatayada na sa imo ba stereo kag ipilive program. Kay Ima Andales, good morning man. Mati kami diya sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Cordero Surita Rande, good morning sa Silay. Kay Hieronimo Vergara, morning lang. Kay Mrs. Carmelita Gonzales Vergara sang Sunshine Village, Bacolod City. Kay Imbong Dio Campos ang Maao, nagaupod masaton kay Ruming Estrabon dira sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning. Kay Roger Burgos, morning ko na. Kay Mama Winnie Giray Burgos kag Family Burgos sang Barangay Canmuros, Binalbagan, Pamilya Burgos dira sa San Agustin, La Carlota City. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Dira kay Barani ni Rico, morning ko na. Kay aming Gingging Perez Kunsing Baran, alin dira sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Bing Baganila, nagamonitor tamyaw kay Marieta Sulinap kag Moroy Rodriguez sang Carmila Talisay. Kay Eric Cahorbina from Kabalikat, Sibicom 401 Binalbagan Chapter. Kay Ters Birgara Sanso gamonitor sa Moises Padilla. Kay Diding Alohaminto, good morning. Kay Chao Esrabon, kay Evelyn ni Pamusino, kay Ryan Bilyo, good morning. Tamyaw lang kay Ani Mata. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Pasudlon ta ang report sa puwersa sang aton sini kapulisan, tricycle driver nga ginbuno sa Barangay 8 nakagwa na sa hospital. Kapulisan nagakumbinser sa biktima nga magpasaka kaso batok sa sospetsado. Pulis Balita. Detalye upod kay Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Luwas na sa Katalagban. In fact, nakagwada sa Corazon Occidental Tiribano Memorial Regional Hospital ang tricycle driver matapos sinigin buno dara sa may Barangay 8, sinisyudad sa Bacolod. Ang biktima sang damlag pa, Action Fred, ginkilala sa kay Joseph Arcelo, 40 anyos, soltero, isa ka tricycle driver kag pamunuyo sang Purok Nara Baybay, Barangay 8, sinisyudad sa Bacolod. Ang biktima, Action Fred, nakago din isang pilas, buno sa paa, kag sining abaga sang suspitsado nga ginkilala sa kay Bobby Magnanaw alias Dudo nga pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Sa sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang OIC Station Commander sang Police Station number 2 nga nagainom sa sagwa sa sining kapuluyan ang biktima
o po siya sa grupo sa kinalik lamang naglabay ang suspetsado kag wala na sa damo pasanggamo ini siya ang ginbuno kag dali man gidala sa may Corazon Occidental Monterribano Memorial Regional Hospital. Nagapilar si Pastrana aksyon sa biktima nga mapasaka sang kaso matapos mapalagyo ang suspetsado. Ang tinireklaw outpatient mo lang to, gamay mo lang tong pilat niya. Tungod mo lang to sa Minaoy sa ilang lugar. Anyway, identify man to ang nagbuno sa iya. Galing sa kagabi pa lang to may pronouncement pa siya nga. Hindi siya magapusar. Muna nakagabi ang hambal niya sa aton nga investigador. Kilala yaman. Balay kayo naminom niya sila naglabay. Puro may graduate sila nga duwa. Pamutagol lang sa ginto. Katamakot sa paa. After sa insidente sir, anong suspect na takpan kung nakapalagyo pa? Nakapalagyo. Galing ka mo tubing katuan sa hospital sa aton nga investigador. Ang balya to. Wala naman sa gana magpataka kaso. I-try ka karon i-convince naman siya liwat nga kinanglan mo kailan gito kaso ang nagbunok sa iya. Hindi ka mag-aposar sa iya. Execute lang sa affidavit of non-interest yun para at least hindi na kami mag-efforts para sa pagkuha ng statement niya. Ang biktima, the driver, ito ang nagbunok sa iya, wala sa iya. I-try ka karon action ni Rick, base ma-convince, siling kaya gusto ko ganyan mapailan ni kaso para bala madugla. Lumagamay mo lang ng tilas yung akuan, pero kung napatal sa problema, kasi mapatay pa siya. Police Lieutenant Julito Pastrana, OIC Station Commander sa Police Station No. 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Kay bilin sinaunda, monitor kami nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kay Julpa Caritativo, morning. Sa Bindol Family, Tilong Kulot Caritativo, sa Barangay Robles, La Castiliana. Kay Lubic Di La Luna, ari kami ni monitor. Nga pita, ato kagubi Di La Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30, good morning. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. Kay Karen Miraflor, subong man kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Tamyawya si Jerome Igid Palirmo sang happy birthday. Jerome, happy birthday gid. Malipayon nga pagsaulog sa imo kadlawan karon nga adlaw. Oy, kapi-kapi tanay, Dr. Alfred. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad,
iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng truck dito or ng truck dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa PM na ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe
sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa, kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap Draw. naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 31-30. Una nga bula resulta 31 kag 30. Second draw 13-22. Ikadua nga bula resulta 13 kag 22. Third draw 23-24. Ikatatlo nga bula resulta 23 kag 24. Aber, rikta kita. Yari na ang Luto Resulta sang Luto 655 kita jackpot 72,906,198. Ang jackpot 72,906,198. Kombinasyon in any order 11, 46, 9, 12, 42, 16. Kombinasyon 11, 46, 9, 12, 42 kag 16. Saylo kita 645 jackpot 82,369,895. Ang jackpot 82,369,895. Kombinasyon in any order 7, 11, 2, 17, 30, 38. Resulta sang 645, 7, 11, 2, 17, 30 kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na kay Juniri Patsico. Good morning, pamilya Patsico da. Kasilo kag di Bagyo. Ang sa akon mama dira sa Tabo Ilog, nagamonitor from Agisan, Himamaylan. Kay Marilo Hingko, good morning from Marilo sang New Jersey, USA. Kay Marilo Hingko da sa New Jersey, may lang pag-monitor. Kay Milagros Morales, good morning. Monitor gyapon Edgar Morales sa Barangay Maaw. Kay Ana Sinoro, morning. God bless. Sige, salamat gid. Kay Abraham Sirantes, good morning. Tamya ko da, pamilya Sirantes kag abisit sa Barangay Yubo, dira sa La Carlota. Kay Marciano Bugaay, good morning. Morning kay Jerry Gapamati. Kay asawa ko, Ana Bugaay, good morning. Kay Oscar Sulia, shout out kay idol ko Oscar Sulia. Sige. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay iso gid mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga
ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la sa kuli, mga kami la sa hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi kamo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga makaabil kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog... Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi,
maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Philippine Standard Time, las 5:35 na, pasudlon tang report sa City Hall, bidding sa kontraktor sa basura ginatanaw patigayonon sa Enero o kon Pebrero 2023 suno sa City Administrator. Balita City Hall. Detalye po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Balag Action Fred, ginatanaw ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga posible sa Enero kon Pebrero 2023 pa makapatigayon sang bidding ang syudad para sa bagong nga kontraktor sang basura. Again, pahayag ni Maghari nga subong nga Desyembre target nga matapos ang bago nga TOR o kon Terms of Reference para sa bagong nga kontrata. Again, pahayag naman ni Maria Fetres Puentes, ang officer in charge sa Department of Public Services nga mayara na sa gintukod si Mayor Abby Benitez nga Technical Working Group nga mo ang nagabalay sa karon na sang TOR. Kung madumduman, hunagit pahag ni Mayor Abby Benitez nga kapin 8 ka mga kompanya ang interesado nga mangin kontraktor sang basura sa syudad. Sa maabot nga December 31, 2022, maga-expire ang duha ka separado nga kontrata sang IPMCDC kaupod ang syudad kag ini ang mapalawig sa 2023 tubtob nga makapatigayon sang public bidding. Ang nanataw is this month, gid nga December, tapos mo bid out by January or February, kay ang survey, hulaton pa ang results ng survey sa wax mo. Dabatian si City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. Life Extension Coffee Mix maka-aksyon ang pinakaunang ready-to-drink coffee nga mayara sang vitamin D3. Sa kada sachet ng Life Extension Coffee Mix nga aton ginainom, mayari ini siya sang 200 ayo nga vitamin D3 nga makabulig pabaskog sang aton nga immunity. Life Extension Coffee Mix mayara man sang Rashi Mushroom Extract kag Mangosteen Fruit Extract nga dako ang mabulig batok sa mga toxic substances. Gani ano pang ginahulat nyo, mag-switch na kita sa Life Extension Coffee Mix. May kape ka na, may Life Extension Vitamin D3 ka pa. Kag syempre, hindi man pagkalimtan ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 na ang bulig para malikawan ang heart. City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Babalod Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilaya. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata,
Goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibong para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Tiro nakuhaan sa masubra 80,000 pesos nga shabu sa siyudad sang La Carlota. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Dakop aksyon fed ang isa ka soltero sa bypass operation na ginpatigayon sa Carlota City Police Station sa Zone 5, Sitio Carolina, Barangay 2, Poblasyon sa Sulad Mansang La Carlota. Pasado las 2 ang tag na kahapon, ginamang sang hapon, Disyembre, o konterilik na niya daw, Disyembre 13. Ining nadakpan aksyon fed ang ikilala kay Kenneth Balbeso, 27 anyos, soltero ini, residente mismo sa mga lugar. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang Chief of Police sa La Carlota PNP. Ining si Balbeso aksyon fed ang inakabig naman yung street level individual na recover sa ning bypass operation. Ang walo tanan ka mga sachet sa ginasuspectuan shabu nga ginabanta nakabugat sang 12 gramos. Ining 12 grams of suspected shabu ang ginabanta mayara standard drug price nga naglamot naman sa 81,600 pesos. Na kompiskar man ang 500 pesos nga bypass money, isa ka disposable lighter kag isa diri ka coin pouch nga nagaduag sang itoma. Ining si Balbeso ang nahunong karon sa custodial facility sang La Carlota PNP kag natarana pasakaan sang kaso nga paglapas sa lagi nga nagadumili sa pagbaligya kapagupot sang illegal nga droga. Balik tagikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz muna sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:48 pipilalang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na preso karon sa Police Station number 2 ining ginaligar drug pusher matapos nadakpan sa bypass operation kahapon sa dalan Gatuslao Barangay 6 sa siyudad sa Bacolod. Ining naaresto ang gingilala kay Benny Benaventura, 21 anyos kag residente sa Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana, si Benaventura ang naaresto through bypass operation sang PDEA kag subong man sang Police Station number 2 sa diin na recover sa iya ining siyam ka plastic sachet sang suspected shabu. Samtang sa Police Station 4 naman, naaresto man si James Saucy, 40 anyos, sang Barangay 4 sa siyudad ng Bacolod matapos ginserbihan sang mandamiento de arresto for violation
sang Republic Act 9165 ukon pagbaligya sang illegal nga droga din service of sentence ang mando sang korte para naman kay Sausi. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin nanihiraw, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Dira kay Pilton Lipura. Good morning lang. Naga-monitor sa Pasay City. Si Ana Sinuro. Good morning man. Kay Abraham Sirantes. Morning. Monitor sa Barangay Yubo, La Carlota. Tamyaw lang ko ng pamilya Sirantes. Dira kay Evelyn Pamusino, good morning man. Kay Armando Gabang, are kami di agapamati sa Aksyon Radio. Kay Dodge Dalida, morning ko no. Kay Perla Dalida, kag kay Sinika Mahilom. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Emilio Sigumpan, monitor kami. Mrs. Coninita dire sa Country Homes, Barangay Estipania. Sige. Okay, Merry Christmas. Kay Aida Alunan, morning kuno kay Edmond Tanlangit, Idna Rita Alunan, Tanlangit, Rodolfo Rinaldo Alunan, dire sa Barangay Granada. Si Billy Albay, good morning. Kay Nobi Magapan sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Irham Gadiano, good morning man. Subuman kay Crystal Jane Cesar sa Maribulok Family. Good morning. Ba si Jinky de Alagdon, bag-o lang siya. Morning kay Mr. Arthur Jeff Bilasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Uligon, Mikey Montilla, Noel Amar kag MJ Sison, pamilyaya sa Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Dira kay Sulistiano Bunda sang Barangay Ilicante, Sarabia. Nagatamyaw si Sonia Baira sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning lang. May lang nga pagmonitora. Tamyaw asawa ya si Gina Toribio Panes, kag bata ya nga si Ila Jean Panes. Dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota. Tamyaw halin kay Gamay Tulusa Panes. Okay advance Merry Christmas man. Federal Lending Corporation. Kinapahibalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation, isa lang ini sila nagatanyag sa masunod ATM kag bonus loan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.